The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang pulong sang aton Diyos nagpahayag sa 1 Kapitulo 6, versikulo 48. Ako amo ang tinapay nga naghatag sang kabuhi. Ang aton Ginoong Kristo amo gid lamang ang tinapay sang aton kabuhi. Siya amo ang makahatag sa matudtuod nga kabulusgan kag subong man katumanan sang aton nga pagpangabuhi. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanalungan sa pulong sang aton Ginoo, ang iya laygay sa tion nga ang aton mga inadlaw mangin madasig. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton na sininga adlaw makita sa makasulatan ni Job, sa Job Kapitulo 7. Kag akon pagabasahon ang versikulo 6. Ang pulong sang Dios nagpahayag sa aton sa Job 7:6. Ang akon mga adlaw madasig pa sa lansadera sang manughabol, kag ginahinguyang nga wala sing paglaom. Day by day and with each passing moment. Amo yadto ang title sang kalantahon nga aton bag-ugid lamang nga ginpamatian. Kag sa pagkamatuod, ang bugay, ang kusog, kag kabakod nga ginabugay kag ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon tuman sa tanan-tanan nga adlaw nga aton nga ginatubang. Sa tanan-tanan nga kinanglanon naton tuman ang bugay sang Dios. Sa tanan-tanan nga mga pagtilaw nga imo kag akon ginatubang tuman ang bugay sang Dios. Siya naghatag sa aton sini kag nga ang ini nga butang nga ginatagi sa aton makasarang sa pagtipig, sa pagdaog kag subong man sa pasiguro sa aton nga hindi niya kita pagpabayan kag pagatalikdan. Sa tungaayhan sang kasakit, ukon sang kalipay, sang kinawadon, ukon sang kabuganaan, ang aton niya Ginoo tuman sa paghatag sa aton sang tagsa ka mga kinahanglan naton. Agud nga may ara kita nga kasiguruhan, paglaom, kag nga maglig-on ang aton nga pagtuo sa pagpakig-upod sa iya. Day by day and with each passing moment. Now, magapanahin kita diri sa pagtuon kag sa pagpamalandong naton sa pulong sang aton nga Ginoo, kag may bag-o naman kita diri nga topiko nga pagatalakayon. When our days are swift. Sa tion nga ang aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi madasig. Ano ang ginatudlo sang pulong sang Dios sa aton? Kag ano ang ginahangkat niya sa imo kag sa akon? Kun aton bala nga obserbaran ang aton nga pangabuhi subong tam-an kadasig. Bag-ulang nagagwa kita sa aton nga balay sa pag-ubra sa aton nga matag-adlaw dra nga mga buluhaton, kag makibot lang kita dugay-dugay. Nagabalik na kita sa aton nga balay kay manugtakop na ang aton nga adlaw. Sa naligad lang nga mga inadlaw nakambal kita nga nagpanugod kita sang aton nga bulan, kag subong nagatakop na ang bulan nga aton nga ginsugdan sa manliligad nga mga adlaw. Kung kaisa mambal kita, boss ang san ulang ta Paskwa, subong Paskwa naman. Sa nagligad lang to nga mga inadlaw kita nagsilibrar sang amo sini nga okasyon. Subong manog silibrar naman kita liwat kadasig sang aton nga pagpangabuhi. Kag nga kun aton gali nga ng taon sa pulong sa Ginoo, aton man nga maobserbaran nga ang pagpangabuhi tam-an gid man kadasig. Tiyo kay sabla nagapmangkot kita nga do kadasig sa akon nga pangabuhi, nga ang iya sang iban daw kahinay malang sang ilang pagpangabuhi, pero parehas malang kami nga may 24
oras sa isa ka adlaw. Ayan, may mga butanggid nga ginatudlo ang Ginoo sa imo kag sa akon nga mabatyagan naton nga madasig ang aton nga pagpangabuhi. Ti naibaluan taman nga may ara gani nga mga halambalano, no? Time flies. Ang tion wala kuno nagalakat, wala man nagadalagan kundi nagalupad gid. So taman kadasig, no? Ang tion, ang panahon nga kung kaisa makambal kita nga ay di na to, makibot lang kita. Daw wala pa kita gani ka sugod sing maayo matapos ang adlaw naton. May mga tinion ka isang makakilibot kay amo palang ini ang naobrata, pero wala na kita sing tsimpo dayon. Da hindi natin matapos-tapos ang aton niya ulobrahon. Di may mga pululungon man niya iban. Time and tide wait for no man. Duwa kuno kabutang sa sinikalibutan nga wala nagahulat sa tawo. Ang panahon, time, kag ang tide. Ang ginatawag naton bala nga taob kag hunas. Ang pagsaka sang tubig, taob, kag ang pagpanaog sang tubig, ilabinagid sa dagat, hunas. Wala ina, nagaulat sa tawo. Kung iyan na nation gidyati, masigisigil na ang taob kang hunas, kabisan pa ang panahon. Ti kung lang taon naton sa pulong gani isang Ginoo, amo man ina ang naobserbaran ni Job. Kung madumduman niya pa si Job, sinuoy ini siya. Amo ini ang isa ka matarong nga tawo nga iyagid nga ginautihan sa pagpangamuyo kag sa pagtatap sang iya nga mga kabataan. Kag bisan pa matarong siya sa iya nga mga sulugoon kag subungman sa mga katawhan nga yara sa iya nga palibot. Maayo matarong Diyos nun nga klase sang tawo si Job. Apang isa kation, nag-abot ang dako nga pagtilaw sa iya kabuhi. Wala kay balo si Job, pero nangin paalagyan siya sang dako dira nga leksyon nga imo kag akon nga natun-an. Kag ano ini? Ang kabuhi niya sa tunga sa mga pagtilaw. Nag-abot ang dako nga pagtilaw sa kay Job. Kay ang yawa mismo ang nag-akusar sa kay Job sa tubangan sa Diyos. Para sa yawa, nangin maayo lamang kag nagapangalagad lamang si Job sa aton niya Diyos tungod kay ginapakamahayo masasan Diyos. Ti ang hambaldra sa yawa, wa ang tanan-tanan nga ginapakamahayo mo sa kay Job kag pakamalauton niya ikaw. Apang nakita naton ang kabuhi ni Job. Amo to nga nagambal ang Diyos sa yawa. Kuha at tanan sa iya, hindi lang ang iya nga kabuhi. Kag ang yawa nagtimtar kag subungman, nagsulay sa iya, pagi sa pagkuha, unagid sang iya nga makasapatan. Sa unang panahon ang manggad yara sa kasapatan. Do pares ini bala nga nagnegosyo ka kag naputo ang mga negosyo. Ang imo na pasad nga mga balay ni kalasunog. Ang imo nga mga pagkabutanda na embargo sa bangko. Amo ni natabo diri sa kay Job. Kag hindi lamang amo sina. Ang iya nga kabataan napatay man. Kag bisan pa ang iya mismo maayo nga panglawason. Ginkuha man sang yawa sa iya. Gintubuan siya sa madamo nga mga masakit. Ginbinlan lang siya sang yawa ang iya mismo nga asawa. Kamasubo diri kay balay sa payan nga ara sa kilid ni Job ang iya nga asawa. Apang taman kalayo ang iya asawa sa iya nga ginabatsyag. Kay siya mismo ang naglaygay sa kay Job. Magapadayon ikaw bala sa pagpangalagad mo sa Diyos. Wala sa payan niya amo ini ang iya ginimo sa imo. Ang katahom lang diri nga makita naton niya sa kay Mrs. Job amo nga naibaluan niya nga ang natabo sa kay Job. Halin ini gikan ini sa Diyos. Ang masubo lang galing nga butang diri nga tungod sa sini nga
realisasyon, butang nga naibaluan kag nadumduman ni Mrs. Job ang iyalaygay baliskad tamaan kasi kwahi. Job, kung mag-amo man lang imo sitwasyon, maayo pa nga utason nimo ang imo nga kabuhi. Baka malauta ang Diyos kag magpakamatay. Para sa iya, ang kamatayon amo ini ang solusyon sang kapigaduhon sang pagpangabuhi. Pero ang katahom man nga bagay nga makita naton kay si Job mismo ang nagambal. Ano ginabaladra sa kay Mrs. Job? You speak like a foolish woman. Nagapakighambal ikaw, nagapahayag ikaw, katulad sang isa ka buang-buang nga babayi. Ng pulong dribla nga buang-buang, hindi ni bala nga isa ka babayi nga nagalagaw tunga sa dalan sa nagalakat, sa tungang adlaw, nagapainit, kag wala sang panapot nga maayo, kag wala sing tsinilas. Hindi amo inaambot silingon sa pulong dribla nga buang-buang. Kung hindi, one who lacks insight. Ang isa katawo nga wala nakaibalo sang kabuton, pangunauna, tinutuyo sang Diyos. Amo ina ang tawo nga ginakabig nga buang-buang. So, Mrs. Job lacks insight. That is the very reason why he counseled Job to curse God and die. Kaya nga man, para sa iya, ti amo na ini ang natabo. Kung magapadayon ini, magaantos lang nga magaantos si Job. Tub-tub sa kagustuhanan lang sa Diyos. Ti anong ginambal niya? Kung mag-amo man ni Job ang imo nga kaimtangan, ang aton kawatan wala na, ang aton pangabuyan wala na, ang imo may nga palason wala na, ang imo nga mga abyan wala naman sa imo. Wala sa panya ara sila, pero wala sila nagatuo sa imo ginahambal. Ti ano pa ang rason niya magpangabuhi ka? Kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton nga ang ina nga mga panalambiton, ang ina nga mga pululungon, hindi ini iya. Isa ka pulong o kung butang ginasambit sang isa ka maalam nga tawo. Kung hindi isa ka buang-buang nga tawo nga wala nakahibalo, kag wala nakahangop, kag wala nakatungkad sa tinutuyo kag plano sang aton nga Dios. Kaya nga man, diri man naton gini makita sa pulong sa Ginoo, kag masapuan naton sa kabuhi ni Job, that suicide is not the answer. Ang pag-utas, ang pagkuha sa kabuhi, hindi na iya tinutuyo o kun sabat sang sini nga mga eksperyensya diri ni Job. Ti kun aton ngalang taon sa pulong sa Ginoo, ang ini nga Kapitulo 7, diri mas naton masapuan kung ano na kabudlay ang ginaatubang ni Job. Aga, ugto, hapon, kagabihon, tunga-tunga sang kagabihon, amo lang ini ang iya nga ginabatsyag, nagaantos siya. Nagaantos siya sa iya nga masakit, sa lawas, nagaantos man siya sa espiritu kag sa ekalag tungod sa eksperyensya nga iya nga ginaatubang. Kang isa ka butang nga iya nga narealisar sa tunga sang kabudlayan, nagpamulong siya. Ang akon adlaw madasig pa sa lansadera sang manughabol, kag ginhinguyang nga wala sing paglaom. Sa aton diri nga King James, ang ginhambal diri ni Job amo sini, my days are swifter than a weaver's shuttle and are spent without hope. Sino ini ginhambalan niya? Wala niya ini ginhambal sa iya nga mga abyan, kundi ginhambal niya ini mismo sa Diyos. Kag sa paggambal niya sini katahom sang butang nga iya nga napanilagan. Natamaan kasako ang iya pangabuhi, walay sapayan sang butang nga nahitabo sa iya. Sa aton ka isa do baliskad, no? Kung diin gani nga nagamasakit kita, digtuman nga nagahinay ang aton nga
pangabuhi. Kay kon yara na kita sa ospital, naghigda na kita sa katri, kag may mga ginatakod na nga mga aparato sa aton lawas, kag subong man sa aton dira nga botkon may mga dextrose dira kag kung anano pag dira nga nagakalabit. Hindi ka nakagiyo. Hindi ka nakahimo sang imo dira iya nga buluhaton. Kay nga man nahigot ka na dira, kag ara ka na dira, kag sa pagpahuway naton kon kaisa, makapanomdom kita. Naghinay ang akon nga pagpangabuhi. Kaya nga man, tamaan kita kasako, apang sa piyakabahin sa kay Job yalain. Kung masako siya sa iya nga pangabuhi, sang wala siya sing masakit, kag sang wala pa nag-abot ang ini nga pagtalaw sa iya kabuhi, mas nangin, madasig pagid ang iya nga pangabuhi sang ara na ang ini nga pagtilaw mga kabudlayan kag masakit nga nagdapo sa iya nga lawas. Mas madasig pa sang salansadera sang manog habol. Na kung madumduman nyo ining manog habol, no? O kung ining weaver sang nagligad nga mga tinuig, may isa ka grupo nga naghatag sa akon sang gift, sang isa ka hablon, no? Kag katahom kati atong tela pinasay ito kay nga man mano-mano ato nga ginobra. Hindi ito ya makinarya ang nag-obra, kung hindi ginamano-mano nila obra sang mga manughabol. Ang ila ginaobra sina, amo nga may ara ina sila. Nga daw manual may ara ina sila. Nga ginatawag nila nga loom. Dra nila ginatakod kag ginapakabit ang mga nagakalainain nga mga hilo. Pagkatapos sina, may ara sila ginatawag nga shuttle. Daw magamay na siya. Nga kahoy nga sa diin dra may mga hilo man dra sa sulod. Pagkatapos sina, ila ina nga i-paslide, no? Wala tuo, balos-balos ina, no? Kag tapos ibutungon nila ang ina nga makinarya nila, agod nga makahimo sila sa isa ka habol o kon sa isa dra ka tela. Ti amo ining paglaragway ni Job sa iya nga pagpangabuhi, madasig pa sa lansadira, weaver's shuttle, nga wala tuo ang pagpangabuhi ni Job diri. Sa tunga sang kasakit nga iya nga ginatubang. Ayhan tungod sa kasakit niya, hindi na siya gani kagwa sa ilabalay. Katulad sang iya nga ginaobra sang una, makabisita sa iya nga makaumhan, o kon makagadto ka makalantaw sa iya nga mga kasapatan. Ara lang da siya sa sulod sang ila nga balay. Ayhan ang hambal dira sa pulo sa Ginoo sa aton, nagapungko na lang sa abo, amo na lang na ang iya ginahimo. Pero nakahambal pa si Job nga mas madasig pa, mas masako pa ang iya pagpangabuhi sang siningation nga do katulad sang isa ka lansadira. Taman kadasig, taman kasako, kag wala na siya sing tion sa pagpaway. Amoy nang ginahambala diri sa aton. Now this is very interesting. Kay nga man, nagapaway gid siya. Wala na siya sa may ginaobra. Paano ka na makalakat, makatindog kay asang dapadapa sang imong tiil may ara nga mga bukol dara. Kag tamaan ka sakit kung maglakat ka. Bilog mga lawas, may mga bukol, amo na nga nagapungko ka nalang gani sa abo. Ti ano ini? Kay ang inigali nga kasakuon niya, hindi lang ni kasakuon sa iya gali iya nga buluhaton. Kung hindi kasakuon man sang nagakahitabo sa iya nga mga pangunauna. Madamo siya sing may mga ginapanumdum nga ang natabo ini sa iya. Anugid ang rason sini nga aamugid ini kadako kag may ara pagid ayhan bala nga matabo sa akon nga mas malahain pagid. Hasta san-o ini matapos kag anugid ini ang tinutuyo. Anong mabutang nga gusto ginatudlo sang Dios sa akon? Amo ini nga mabutang nga naga padasig sang iya nga pagpangabuhi. Wala tuo. Katulad sang isa ka lansadera sang isa ka manog habol. Amo ini ang makita kag masapuan naton sa kabuhi ni Job.
kag nabaluan naton nga lain-lain man ang pag-atubang naton sini, no? Kung sa bagay kung lang taon naton siguro ang eksperyensya ni Job, taman ka gamay ang aton eksperyensya kumparar sa eksperyensya ni Job. Kag para sa iyang iya pagpangabuhi, wala na sing paglaom. Nadulaan na paglaom si Job nga magpangabuhi. Kaya nga man, nadula ng iya manggad, nadula ng iya panimalay. Bisan pagani ang iya nga maayo ang panglawason. And of course, pati ng iya dira nga mang abyan mula sa piyan niya nagapag-upod sa iya. Kabisan pagani ang iya nga asawa. Para sa kay Job, ang bilog niya nga kabuhi, nagakaamat-amat tiphag kag nagapudpud. Kag daw hindi na makita ang kasanag nga yara sa unhan kay dulom na lang. Tanan-tanan. Kag iya nga gintingwaan nga malambot ang Diyos. Apang sa sining mismo nga tion, naghipos ang Diyos. Wala nagsabat ang Diyos anay sa kay Job. Amo ni nga para sa kay Job ang iyang pagpangabuhi tamaan kasako. Hindi lamang sa ginabuhat sang iya nga mga kamot, kundi sa kaimtangan man sang iya tagipuson. Madamo siya sing pamangkot, nga ipamangkot niya sa Diyos. Kag madamo man sang kinanglanon niya nga sabat halin sa Diyos, apang naghipos diri ang Diyos. Tubtub nga ginkomparar pa ni Job ang iya kabuhi nga gatulad sang isa ka ginhawa. Ti anong ginhawa haw? Tamaan lang ka lipot. Ginhawa ka dugay, ipagbuwa mo naman na kimaginawa ka naman diwat. Tamaan ka lipot kagadasig lang. Ginkomparar niya ini sa isa ka panganod. Ang panganod subong ara pero dugay wala na. Subong ari diri pwedugay ato na to. Tamaan kadasig. Kag ano pagidra? Gin halintulad yaman ang pangabuhi sa isa ka sakayan, kag bisan pa sa isa ka landong. Nga ari diri subong pwedugay ato na. Tamaan kadasig. Pero katahom diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo kay amo sini. Sa tunga sa kadasikon sa pagpangabuhi, may nakita nga makamatuoran si Job. Nga paagi sini aton man nga masapwan nga kapasalamat kita sa kahusayan sa aton pagpangabuhi kag sa kagamo sang aton nga pagpangabuhi, sa kalipayan sa aton nga pagpangabuhi kag sa mga kasubo nga nagaabot sa aton kabuhi, sa kabuganaan sa aton nga pagpangabuhi kag sa kinawad-on sa aton nga pagpangabuhi. May dako gid nga leksyon nga ginatudlo ang Ginoo sa imo kag sa akon. May tinion nga hindi siya magsabat anay. May tinion nga hindi anay. Ipaklaro ang Ginoo sa aton tanan-tanan. Pero nabaluan naton nga sa unhan may sabat gid nga ihatag ang Ginoo sa aton. Kag aton ina pagatalakayon sa batason ni pagtuon naton sa pulong sa aton ni Ginoo. Sa madason naman ni broadcast ininyo abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.